Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga tensyones para sa pagsulog natin sa ika-30 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagdanday Apolonio, Susana, Serena, John, Rodolfo, Amparo, Cristina, Ramiro, Rosalinda, kag Rebecca, offered by Nick Factun. Para sa kalagdanday Ernesto, Florencia, kag Ronel, offered by Mabilog family. Para sa kalag ni Romeo, offered by Prese Mendote. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Biguna and Tauro family. Para sa kalagdanday Teresita, Rechan, Ramiro, Amparo, Rodolfo, kag Cristina, offered by Gunay family. Para sa kalagdanday Emilio, Beterba, January, kag Juanelma, offered by Salem family. Para sa kalagdanday Michael Angelo, kag Mark Anthony, offered by Bernalyn Mavi Duay. Para sa kalagdanday Erlinda, kag Severo Senior, offered by Lala. Para sa kalag ni Bimbo, halad sa iya nga bata. Thanksgiving is offered to Stephen Johan Kapawan on his 7th birthday today, October 25, offered by Nanay Cute Kapawan. Thanksgiving is offered to Sarah Jaini Octaviano on her 3rd birthday tomorrow, offered by Mama and Papa and family. Thanksgiving is offered by Lala Pison on her birthday, offered by Nancy. Kag ang aton mga sponsors, Miss Jean Likbanin and family, Mrs. Lourdes Taborao and family, Mrs. Catherine Buenaflor and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Connie Tador and family, Mr. and Mrs. Judith Tabuyok and family, Miss Nilida Tamises and family, kag Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family. Ang Diyos nagapabilin lamang sa mga tagipusoon niya mapainubuson. Kung iupod naton ang aton isig katawo sa aton pangayoon naton ang bugay sang Diyos para sa ila. Kag hindi kita magasiling, nga kita mas maayos sa ila. Dumdumon naton, nga tanan kita nagakinhanglan sang kaluoy, kag patawad sang Ginoo. Ang pagsaulog naton sang Domingo para sa mga binilanggo, nagahangkat sa aton sa pagbulig sa mga halimuon para sa ila kaayuhan. Dumdumon naton ang ginsiling ni Ginoong Jesus, sangyara ako sa bilangguan, ginduaw ninyo ako. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Titus Prudente. Palig magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiubod sang Espiritu Santo, yara unta sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mayong gabi sa inyo tanan, labing gugma ko mga kauturan, agda ko gid kamo sa subong nga gabi, hindi lang sa aman naton sa aton kagalingon sa pakabalaan sa mga mahal nga Dios, kay ini nga gabi anticipated mass naton para sa buwas. Kung sa iyon pa sa buwas, way na kamo sing katungdanan nga magsimba, no? Ti mo na ang anticipated mass nga ini, isa ini karon ka ginatawag naton pagkamatarong kapag pakabalaan naton karon sa ebanghelyo. Mabatian ninyo kung sino ang matarong, sino ang balaan, no? Kaya mo na ang kinanglan sa inyo man tagipusoon mahalin ang ina nga pagkilala permi sa mahal nga Dios, hindi sa pakita kita magkaipokrito naton, no? Kaya mo inang ginaakusar sa inyo sa iban nga mga tao, mga ipokrito malanada, mga makasasala manada, no? Oo, mga sasala gani kita, pero nagapakamatarong kita sa aton kaugalingon nga ginapangayo naton sa mahal nga Dios, nga pakabalaanon man ang aton nga mga buhat, ilabi na gid ang aton nga mga sala, kuhaon niya agud to nga makasulod kita sa ginarian nga wala sing katapusan. Gani kilalahon nato karon ang aton mga sala, agud nga mangintakos kita sa paghiwat sining santos nga sakripisyo sang misa. Ikaw ginpadala sa maglugpay sa mga tagipusoon nga nagakalisod. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa Ikaw amon. nakari sa pagtawag sang mga makasasala, Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ikaw nagalingkod sa tuo sang Amay sa magpakiluoy para sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagawom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan niya kita sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Amen. Maluoy ka sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon, Kristo, maluoy ka sa amon, Kristo, maluoy ka sa Ginoo, maluoy ka sa amon. Ialam nato ning santos nga misa sa pagdungdong sang aton mga pag-antos kalistanan balas tuwa, mga balatian katikulangon, kag inabinigid ang aton kaimulon, kag magdayaw kita sa Dios, magpasalamat, magpangimbulahan tungod kay ini nang ginhimo niya nga grasya, bendisyon, indulensya, merito sa aton tanan kag sa aton tagsa-tagsa kapanimalay. Himaya sa Dios sa kahitasan.
Diyos sa kaligtasan. Maya sa Diyos, maya sa Diyos sa kaligtasan. Tungkol kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas o Jesucristo. Bukod sa Espiritu Santo, sa imaya sa Diyos naway. Amen. Ibig sa Diyos, imaya sa Diyos sa kaligtasan. Ibig sa Diyos, imaya sa Diyos sa kaligtasan. Mangamuyo kita. Hugamanan kagulay katapusan nga Dios, Tatay namon sa langit, dugangi sa amon ang pagtuo namon, paglaom, kag ang paghigugma. Kag itugot nga matuman namon ang imo mga kasuguan, agon madangat namon ang imo mga ginsaad. Nga mo ang ginarian sang langit, kag ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi ka nagahari pod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Sirach. Ang Ginoo isa kahukom nga wala sing pinilian. Wala siya sing pinilian sa kalainan sang imol nga tawo, kundi nagapamati siya sa pangamuyo sang isa ka tawo nga ginadaog-daog. Hindi niya pagpatumbayaan ang pag-ampo sang ilo ukon sang balo, kung mag-ula siya sang iya reklamo. Ang pangamuyo sang mapainubuson, nagalapos sa mga panganod, pero hindi siya malipay, tubtob makaabot ini sa Ginoo. Hindi siya mag-untat, tubtob nga ang Ginoo magsabat sa iya, sa paghatag sang kahilwayan sa mga matarong, kag sa pagpaluntad sang katarungan. Ang Ginoo hindi magmahinay, hindi siya magpailog sa mga malaot, tubtob mabali niya ang mga hawak sa mga wala sing kaluoy kag magatimalos. Siya sa mga kapungsuran, tubtob mapapas niya ang tanan nga mga mabinat na tuon, kag maguba ang gahom sa mga di matarong, tubtob mabalusan niya ang tanan ng mga tawo, suno sa ila hinimuan, nga nagahukom sang ila mga ginahimo, suno sa ila mga tinutuyo. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. ang mga makaluluoy nagapanawag, kag ang Dios nagasabat sa ila. Ang mga makaluluoy nagapanawag, kay ang Diyos nagasabat sa ila. Sa gihapon magapasalamat ako sa Ginoo. Hindi gid ako maguntat sa pagdayaw sa iya. Dayawon ko siya tungod sang iya mga binuhatan, kabay nga ang mga ginapigos magpamati kag magkalipay. Ang mga makaluluoy nagapanawag, kay ang Diyos nagasabat sa ila. Pero ginasumbong niya ang mga nagahimo sing malaot, sa bagay nga bisan ng ila mga kasimanwa nagakalipat sa ila. Ang mga matarong nagapanawag sa Ginoo, kag nagapamati siya, kag ginaluwas niya sila sa tanan nila nga mga kalisdanan.
Ang mga makaluluoy nagapanawag, kag ang Dios nagasabat sa ila. Ang Ginoo malapit sa mga napaslawan. Ginaluwas niya ang mga nadulaan sing paglaom. Ang Ginoo magaluwas ang iya mga alagad, ang mga nagadumot sa matarong pagasilutan. Ang mga makaluluoy nagapanawag, kag ang Dios nagasabat sa ila. Pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni Pablo sa kay Timoteo. Hinigugma ko nahanungod sa akon ang tion nagabot nga ako ihalad na. Kag ang tion nga ini nga magataliwan ako sa sini nga kabuhi. Nahimo ko na ang akon masarangan sa palumba. Nadalagan ko ang bugos na dalaganon kag natitigan ko ang pagtuo. Karon ang padya sang pagdaog nagahulat sa akon, ang korona sang pagkamataro nga ihatag sa akon sang Ginoo, ang matarong nga hukom sa sadto nga adlaw. Kag hindi lamang sa akon, kundi sa tanan man nga nagahulat nga may paghigugma sang iya pagpahayag. Wala gid sing may nagunong sa akon sa nahauna ko nga pagpangapin sang akon kaugalingon. Tanan sila nagbiya sa akon, kabay nga hindi pag-isipon sang Dios patok sa ila. Pero ang Ginoo nagupod sa akon, kagiya ako ginhatagan sing kusog. Sa bagay nga nabantala ko ang bugos nga pulong sang Dios, agod makabati ang tanan ng mga hintal. Kaginluwas ako sa baba sang leon. Ang Ginoo magaluwas sa akon sa tanan nga kalautan. Kagiya ako dalhon nga hindi maano dito sa iya langit nun nga ginharian. Sa iya ang himaya sa walay sing katapusan kabay pa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palig magtindog ang tanan. Ang Dios nagahimo sa tanan ng mga tao nga iya mga abyan paagi kay Kristo, kag nagahatag siya sa amon sang mensahe kung paano niya sila mahimo ng mga abyan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa Ang imo. pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus naghambal sa mga tawo nga nagakabig sang ila kaugalingon nga matarong kag nagatamay sa iban. Si Jesus nagsugid man sini nga palaanggiran. May duha ka tawo nga nagkadto sa templo sa pagpangamuyo. Ang isa Pariseo kag ang isa manugsukot sang buwis. Ang Pariseo nagtindog kanang siling sini nga pangamuyo sa iya kaugalingon. Nagapasalamat ako sa imo, O Dios, nga hindi ako subong sa iban nga mga tabo, mga makawat, mga madaya, mga babayidor, o kung subong sining manugsukot sang buwis. Nagapuasa ako sa makadua sa isa kasimana, kag nagahatag ako sa templo sang ikapulo sang tanan ko nga kinitaan. Pero ang manugsukot sang buwis nagtindog sa malayo kag hindi gani siya magtangla sa langit, kundi nagapamukpok sang iyadugan
nagsiling, O Dios, kaluoy ako nga makasasala. Nagasiling ako sa inyo nga ining tawo nagpauli sa yabalay nga ginapakamatarong sang sa isa. Kay ang nakapakataas sang iya kaugalingon pagapaubuson, kag ang pag nagapaubos sang iya kaugalingon pagapataason. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Heso Kristo. Naglingkod anay kita tanan. Mayong gabi sa inyo tanan, labing inigugma ko nga mga kauturan. At least, maintindihan ninyo ining palaanggiran sa aton mahal nga Ginoo. Way gid ini nagakatabo ayhan sa realidad sang sosyedad sang Israel. Kay original iniiya sang Ginoo nga istorya. Palaanggiran, ginapaanggid niya lang, no? Kay madamo sa mga udiyo nga katulad sini, mga ipokrito, ti ginahatag sang Ginoo nga ang iya nga ginatawag nga palaanggiran in the context sang ginarian sang langit. Kag ang tag-iya sang ginarian sang langit, ano ina siya, sino ina siya, ano ang akong relasyon sa Dios nga ina. Ti si Jesus iya nag-introduce sa aton nga ang Dios nga ina, tatay naton, daddy, papa naton, no? Aba, kung sa ila pa nga lingwahe sang Aramaic, sang mahal nga Ginoo, Aba, Father. Pero hindi na Father, tatay. Kasi mo nga konteksto, ang ginarian sang langit, the kingdom of God, nga ang tag-iya sa naamo ang mahal nga Dios na tatay, daddy, papa naton, ano kita kung magpangamuyo sa iya? Tiyang isa iya, ang Pariseo, pangamuyo niya iya, na base sa iya nga mga binuhatan nga maayo. Di way masilain dira. Ang iya-iya nga mga ginpang report sa Ginoo sa Dios nga maayo gid sa iya. Di para sa inyo magsininga, naayo ka dahil San Rafael ya. Na may diferensya na siya. Ang diferensya kay ginkilala niya, ginbasihan niya ang iya kabuhi nga ang munang ginreport niya suno sa sugo ni Moises. Hindi ako babaidor, hindi ako makawat. Way ko nagabinutig, way ko nagapangisa kay ibang nga tao. Di kontra sa napulo kasugo sang Dios. Kag may tatlo sila kasahi sang ginatawag naton religious piety, Jewish religious piety. Yung mga kung sa maghimo kita sa aton nga mga hilikoton sa Semana Santa blang, no? Kundi may ara kita nga puasa. Ya. Yung iban di nga ni kadungdong mga adlaw ina sang puasa. Nung Biyernes Santo, kay makaon maging gyapon sang ano na, gani, isaw. Manang mga Biyernes Santo, may isaw kay miya. Kaon mo sang manok, kaon mo sang baboy. Kay way sa kakaon niya isda. Gina-allergy siya. Puasa, almsgiving. Kita mo, naghambal siya, naghahatag ako sang ikanapulo ko. 10% gismos. No? Ang ibang sa inyo, dira, kung charismatic ka mo, nag-gismos, pero sikreto lang. Iya gina-report agad. No? Ay katatlo, nga Jewish piety, amo ang pagpangamuyo. Karon amo ining pangamuyo niya, pangamuyo niya sa iya kaugalingon. Amo lang na pagkilala niya sang Diyos na ina.
ang sang pagpakabalaan niya agon makasulod sa ginarian sang amay nga yara sa langit. Sa piyak nga bahin, ara tanawa balang isa ngay na. Nga ginhambal sa mahal nga Ginoo, manan mo kung maghambal kita pala ang giran, sa ginatawag naton parables, na nungod ina permi sa konteksto sang ginarian sang Dios. Tanan halos nga parables, pala ang giran, parte ina sa ginarian sang Dios. Hindi ikaw makasulod sa ginarian sang Dios kung hindi ikaw santos, hindi ikaw holy. Kita mo may ara, kita ang ginatawag purgatory, kay dira ikaw anay nga labhan, hasta magputi ikaw, nga ba ikaw sing bahid sang sala, nga amo na pagsaka mo sa langit. Sa dito sa ginarian sang tatay, ni daddy, ni papa naton. You see, amoy na po sa yuron, isang mahal nga Ginoo. Gani ang mga Hudiyo, na may ara ng kadaan nga ginatawag naton lain nga sahi sang ginatawag conventional mindset kag worldview, may lain sila iya ang mga Hudiyo para sa ila magtuman sa napulo kasugo sang Dios, ang pagtuman sang tatlo ka ginatawag naton nga Jewish piety, makapasulod na sa imo sa ginarian sa langit. Pero ang Ginoo, bagi sa palanggiran ngayon, nagkambal. Gani ang mga tao nga nagapamati sa iya, na iskandalo. Kag nakatanaw man sa ila kaugalingon, kung amo gali na, hindi ako makasulod sa ginarian sang tatay ko sa langit. Kay nga ang, parehas makami sang Parisiyo nga nga ginahimo. Lain gali ang pagkilala kag pagpakabalaan. Ang pagkilala sang kaugalingon naton nga kita makasasala. Waay sa aton sang ginatawag naton nga waay sing sala kag hindi makasala. Ang didto lang sa patio, untay na buol niya kag kamot niya, ang hindi makasala. Dumong. Ang ayara ng adaan sa ginarian sang langit, amo ina ang aton ginasunod sa sinikaron nga palaanggiran sang mahal nga Ginoo. Gani ang palaanggiran nga ini matahom. Kung kita, for example, sa subong nga gabi, nagatelipon kita diri, ang aton tuyo lang nga magpakabalaan kita, may holiness of life kita. Ano tuyo mo karon nga nagkari ka diriyaw? Depende na sa imo nga relasyon sa Dios nga ina. Kung ang pagtulok mo sa Dios nga ina, hukom kag huwes, ti bahala kada imo yan. Pero ang ginahambal sa mahal nga Ginoo, tatay na sa langit. No, dira ka pangayo sang kaluoy sa iya kun matinluan ikaw. Matinluan ikaw. Kita mo naghambal diri ang mahal nga Ginoo sa sulod sang mindset sa mga Hudiyo, ginhambalan niya gid ina. Sa katapusan nagasiling ako sa inyo nga ining tawo nagpauli sa iya balay nga ginapakamatarong sang sa isa. Kita mo, ang isang ato tungod kay ang iya pangamuyo para lang sa iya kagalingon na dawon siya sa iya nga performance na kung ano na makita niya, hipokrito na iya. Amo na niyang kumplito na ganaan sa iya o Diyos, kaluoy ako, kay ako makasasala. Dira lang ani siya sa likod, kag nagpangayo lang sa Dios nga ina, nga ginakilala niya nga tatay niya sa langit, in the context of the kingdom of God. Gani sa sinikaron nga gabi, hindi kita manudlo-tudlo sa mga tao nga mo sina. Tudlo nato ng aton kagalingon. Hindi ang aton performance, hindi ang aton nga mga ginapanghimo nga ini nga nagatuman ako sang napulo kasugo sang Dios kag nagatuman sang sina nga mga pieties naton sa aton. Manami hindi man sala, for example, kay nabutan ko kamo nga nagapangamuyo sa mahal nga Iloy sa sining bulan sa Oktubre. Di na kung naintindihan ninyo inang Santo Rosario nga ina.
nga kung ay magdaog inang babayi sa lipanto sang October 7, 1571, tapos nakita tanan, why isang Katoliko, why isang Kristiyano, si babaw sini nga duta, kung nagdaog ang mga Muslim, ang mga yun, mangkot po kaina, kung may mga muros, mga Muslim, diri nga nagapuyo sa San Rafael, sa pinakado, amot-amato nila kamo sila. Kaya may tatlo sila ka strategy, kasang ginasala, tawag nila sa presidente nila sang Muslim Brotherhood nila. Una, paagi sa taguangkan sang ilang mga babayi. Why sila ka ginatawag na ito gaunta sa pagpamata? Kapamata sila sa mga 5% kada tuig. No, aton niya 1.2%. Ito sa pinakadlaw, mga madamo ang ilang populasyon, kakamuna na ang pagsingkit nila sang Sharia law nila. Nandap ka mo, ay abi nyo, natapos na ang ubra sa mahal nga Iloy, way pa. Ang mga ganina nga ginhambalan ka mo, pangadi kita sang Santo Rosario, labi na gid sa balay naton. Kay ang aton niya nga Kristiyano, nga democratic, nga country, ti may ara kita nga pilduras nga ginainom para hindi ka pamata. Ilaya, way sila kapati na sa pilduras. Ang iban sa inyo, nagpalaygate. Ang mga lalaki, nababasiktomize. Ang mga babayi, nagpa-injeksyon sa Depo-Provera para hindi magbusong. Ang iban sa inyo, nagpa-abort. Yan mo na, nga ma-overrun nila kita sa population naton, kanabra sa Amerika, may ara ng mayor, may ara ng gobernador, may ara ng congressman, may ara na sila sa pinakadaw ng senador, nga Muslim ang iya, Islam ang iya reliyon. Tapos kikita tanan. Kaya ano pa kung Muslim mayor mo, mga pangayo ka dito, kung hindi ka magpa-convert kaya mo na sa ilang, first is, through the womb of our women, madaog namon ka ma-islamize ang bilog nga kalibutan. Second, Hijra. Anong Hijra? Immigration. Siling ko gani, kung may nagsulod na diri, nga mabakal sang balay, kang magpuyo diri sa inyo, kang magpatindog sa pinakadaw sang moske, right nila ina. Ikatatlo is right nila ina. Freedom of choice, freedom of religion, freedom of speech, freedom of ano pa. Namun ang gamiton nila ikatatlo. Kag the wrong concept naton sa ginatawag Christianity. Tandaan ninyo ina. Kaya nga, ang kabataan ini, amo na sila sa pinakadaw ang maantos. Kung sila na ang mangin leader naton, ila binigay sa nagakatabo sa buong nga panahon. Di gani amo ina ang pangamuyo nga isa nga ginapangayo naton sa mahal nga Ginoo, hindi lang mahal nga Ginoo, mga experience ang kabataan nga ini. Di ang kabataan nga ini, himuon nila ina, kung mga gwapa-gwapa himuon nila nga kirida, ibutang nila sa harem nila, kung mga lawaya, pasorsyon nila sa bayo nila. Manulse kamo sa bayo nila, maluto kamo sa pagkaon sa mga muros. Yan mo nang tawag yan. Kaya mga lalaki mo nilang mga soldado, piliton nila na ang mga soldado. Kita mo siyang seryalo nila subong. Hantanan halos ng mga lalaki, mga soldado nila. Ako iyaw, naghahambal ako sa kamatuuran diri sa inyo. Isa lang ang pamalandungan ninyo. Kagani, hindi nyo pagpasudlon sa inyo nga katilingban. Christian community, kamo mo. Inanaya, ginagamit ng nila ang sala nga concept sa Christianity, concept of freedom, concept of democracy. Nga mo, nagsulod sila ka nagsuhot sa imong sina, kag sa pinakaadlaw, hindi ka mo kapamalibad legally.
But morally, hindi ina pwede. Gani kabay pa nga sa sinikaron konteksto, may ara gihapon nga ginharian sang Dios, nga ginadumalahan sang Amay sa langit, kag may duha ka tawo nga nagatanaw sang iya kaugalingon, nga nagapangayo sang pagkambyo kang holiness of life niya. Kagang isa ang ginpaboran sa mahal nga Ginoo nga hindi nagakabagay sa Jewish society nila. Okay? Pero sa Christian society, sa Christian view, worldview naton, manami ang ginhimo sang isa. Wa siling ko sing sala sa isa, pero hindi nagakabagay para sa isa ka Kristiyano ang pagtanaw sang iya kaugalingon nga nagareport lang sa Dios, kagani daw ang Dios pa may utang sa iya. No? Kundi ang isang ini nagapangayo lang sa kaluoy mo, agod nga may metanoia, pagkambyo sang kaugalingon, change of heart. Duwa sila nagakinahanglan sang change of heart. Agod to nga mapatigayon nila lang nga ang ila tagsa-tag sa kapanimalay, mangin katulad sina sa Amay sa langit. Magtindog kita tanan para sa bagbag-o sang aton nga pagtuo. Tanan, nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagagawon sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesus Kristo, iya na kabugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalaong sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikato ka adlaw na banaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayar sa mga langit, kanagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay makagagawon sang tanan. Di kan dito magakaripa sa liwat sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaugtan sa mga santos, sa kapatawaran sang mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang Ginoo malapit sa mga mapainubuson, kay siya Amay naton sa langit, kag sa mga wala sing ikasarang, sa mga binilanggo, kag sa tanan nga nagaantos, samtang nagapanglakaton sa sining duta nga luhaan. Ipangabay naton ang aton mga utod nga nabudlayan, ilabi na gid ang yara sa mga prisuhan. Aton nga isabat, Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa, nga buksan sang Ginoo ang amon mga mata sa mga pag-antos, kag kinahanglanon sa mga imol, mga luya, mga masikaton, kag mga binilanggo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa, nga sa sinyong tuig sang kubileyo, ang mga opisyales sang gobyerno maghimo sa mga tikang agod makatabang sa mga paglaom, ang mga binilanggo paagi sa mga porma sang amnestisya, kag sa paghilway sa mga wala sing sala. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga ang mga binilanggo sang kaimulon, bisyo, sugal, kag balatian, hilwayon sang Ginoo, agod makaupod sila sa iban sa matadlong, malipayon kag mauswagon nga pagpangabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga kami indigid magmatinaas-taason nga nagapanubo sang iban. Kabay pa nga kilalahon namon nga kami ginkaluyan sang Ginoo. Gani nga manginhanda man kami sa pagkaluoy sa amon mga utod. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga ang mga nagapanglakaton subong nga adlaw, ipaiway sa mga katalagman kag sa mga nagtaliwan na dalhon sa kalipay sang langit. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Ginoo, pamati ang mga pagkampo sining imong mga kaanakan nga nagatililipon sa bunga gabi.
nagapangayo sila sang ila nga kaluo sang imong kaluoy kag pagigugma. Himbita kami nga imong ginaagda sa pagpamati sa imong pulong kag ilabinagid sa ebanghelyo kag magpakigambit sa imo Dios nun nga misteryo. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Maglingkod kita tanan. Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo mga utod ako diningakon kag inyo sakripisyo. Mahamutan unta sang Dios amay nga makagagahon sang tanan. Batunon ta sa Ginoong sakripisyo sa mga kamot sa kanayawan kay men sa ngalan sa tunod kay puslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, amay namon sa langit, tatay namon, tamda ining mga dulot nga amon kinahalad sa imo, agud nga himayaon kag dayawon ka namon, pagi sining sakripisyo to make it sacred nga amon ginasaulog karon nga gabi. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoong. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yarang man sa Ibayaw imo. ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Salamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Takus kag angay gidi ko kang mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duwag, magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga Amay. Kindihan niyo? Magpasalamat kami sa imo. Amo ini ko nga ang ginatawag Eucharistia, the thanksgiving. Okay? O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Tungod sang iyang pagigugma sa makasasala nga tawo, nagpaubos siya kang nagpakatawo sa isa ka ulay. Pagi sa iya pag-antos sa krus, iya kami ginluwas sa kamatayon. Kay pagi sa iya pagkabanhaw, halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon, inang kabuhi nga dayon. Gani upod sa mga anggeles, sa mga arkangeles, kang sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat, sang kalantahon sa imo himaya nga nagakanta.
Pabiling na nga nagatindog matapos ang kalantawon sa mga angeles ngayara sa libro sang bugna. Karon naman kita makanta sa kalantawon sa mga angeles, Kordero sang Dios ngayara man sa libro sang mga bugna ni San Juan. Mga di kita karon sang pangamuyo Eukaristiko, ikaduha nga pangamuyo Eukaristiko. Santos ikaw nga tuod Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos kani ipadala ang imo Espiritu Santo sa pagpasantos sining mga dulot agon nga mahimo ini para sa amon nga lawas kadugo sang amon Ginoong Hesukristo sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon nga iyagin baton sing kinabubuton iyagin kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya inigin panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamutanan kang magkaon sa sini kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Sumuman bakatapos ang paniyapon yagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat kag iya inigin palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis kay ni among kalis ang akong dugo ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan nga ikaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala himuan ninyo ini sa akon handumanan. Diyos ko, nga balagin patumbayaan mo ako. Ang misteryo sang pagtuo, tanan ginabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tugtog sa imo pagbalik. Gani o amay, amon kinahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang andumanan sa pagkamatay, kapag kabanhaw sa imong anak mo sa Jesus, kag ginatawag namon misteryo Pascual. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takus, sa pag-atubang ka sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo, to make it sacred. Ang tanan nato nga balas luha pagantos kalisdanan ginahalad sa sining tinapay kag bino ang aton nga katigulangon tangang aton nga kaimulon. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon tanan kami nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo sa pagkalawat sining pagkaon sang mga immortal. O Ginoo dumduma ang imo simbahan sang kubos, simbahan sang mga imol, simbahan sang mga kamatanon kag kabataan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Imbita siya sa bagigugma po sa amon Santo Papa nga si Leon XIV, sa amon obispo nga si Medefir, kasatanan nga mga kaparian. Dumduma karon ang mga sakop sining amon katilingban sang San Rafael nga nagtaliwan na kanagalaom nga mabanhaw sila ilabi na gid ang ginapalakip nila karon sa sining santos nga misa. Dumdumang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Ang amon nga mga katigulangan nga hindi na namon madumduman, bato na sila sa bagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong dira sa ginarian sang langit. Kaluoy man kami ngayari diri karon nagatambong, nagatuman kami ka nagapati sa pagkabanhaw sa mga lawas kag sa kabuhi nga wala sing katapusan. Magadayaw ka makahimaya kami sa imo, ubod kay Santa Mariam Birhen, Iloy sang Dios, ang amon mahal nga Iloy sang Fatima, ubod kay Senyor San Jose nga Yabana, ubod sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, sa kay San Rafael, nga amon pinalangga, nga pangalan sang sini, nga barangay sang Katilingban, kag subong man sa kay San Isidro Labrador, kag sa iya asawa, nga si Beata Maria Toribia de la Cabeza nga nagpahamuot sa imo pagi sa imong anak nga si Jesucristo.
Paagi kay Kristo, masaya ka dira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagagawom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Kantahon naton karon ang amay namon nga mangayo kita sang kaluoy kag kapatawaran sang aton kasalanan, hindi sa pag-report sa aton mahal nga Ginoo nga kita maayo gid, kundi makasasala kita kag kabay pa nga tigumbon niya ina nga mangin kita mangin matudtuod nga balaan sa iyang mga mata. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami sa pagidahil sa amon mga inadlaw, buligi kami akon malawas kami gihapon sa sala kag baligo na kami sa tanan nga mga palaligban samtang nagapabot kami sinang bulan nga adlaw nga amon kinalauman nga makabalik ang nabanhaw nga Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Kristo, sa ikaw mabanaw gikan sa mga minatay, nagpagita ka sa mahal nga iloy sa mga apostoles ka sa mga gituton-an ka nagsiling sa ila sa Hebreo kag Aramaic. Ebenusyalo maalikem ang pagidait tiyara sa inyo. Hindi pagtanda ang amon mga sala, Ginoo, kundi ang pagtuo sining imo simbahan sa mga imol, simbahan sang kubos, simbahan sang mga sang sinodo kag simbahan sa mga pamatanon kag kabataan kag sunod sa imo ginsiling hatagi kami sinang pagidait sinang shalom nga hindi matag sang kalibutan sa amon. Shalom buot sa yuron malawig nga pagkabuhi, long life, kabuhi sa kabuganaan, kabuhi masanag nga buwas damlag para sa amon kabataan. Ikaapat, katinaran.
Ikalima, kauswagan. Hindi lamang para sa pila ka bilog, kundi para sa tanan. Amo nambot sa yuron sang shalom. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait, ang shalom sang nabanhaw nga Dios yara gihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mauton mga tagay kita sang tanda sang paghidait. Paghidait yara gid sa inyo tanan. Ebenus shalom alikem sa inyo tanan. Kabay pag ini pagsimbukanay sang lawas kaduko sang aton Ginoong Kristo magdangat man tungod sini sang kabuhi wala kabay pag ini pagsimbukanay. Cordero sa mga utodiyari si Kristo, ang Kordero sang Dios nga nagabala sa mga sala sa ang kalibutan. Siya nga nagatudlo sa aton paagi sa mga palaanggiran. Agod kita makamarasmas, makabutla sa sining aton nga kahimtangan sa babaw sining nga duta, nga ang ginarian sang Dios, ginapanag-iyahan sang isa katatay nga mahigugmaon, maluluyon, kag mapinatawaron, kag hindi kita dapat magpabugal sa iya tubangan, kundi nga mangin maluluyon kita kag mapinatawaron man sa aton mga kauturan kag mangin malulo kag mapainubuson sa iya atubangan. Yari karon ang Kristo nagaagda sa aton sa pagbaton sa iya sa santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Pangimitang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon lawas kag kalag. Lawas ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Dugo ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahal mula
kung sino ang nagahigugma. Ang Diyos nagpuyo sa iya. Tulaan mo ka sa iya. Nga siyagin ang kamatuoran. Kagahatagan ka sa grasya. Sa pagpuyupod sa iya. Labing nakatilala ng Diyos at iyon ay siya ang matutugan iya umaulit. Kamagtindog kita tanan sa pagtakop naton sining Eucharistia, santos nga sakripisyo sang misa. Maginugyaw kita sing malipayon sa pagdaog sang Dios nga Amay, kag sa ulugon naton ini pagi sa pagdayaw sang iya gamhanan nga ngalan. Mangamuyo kita. O Ginoo, ihatag sa amon ang grasya nga ginapatimaan sang imong mga sakramento, tila binagid sining Eucharistia, ang pagpasalamat. Agon madangat namon sing matuod ang kaluwasan nga amon karon ginadumdum pagi sining balaan nga hilikaton sang sakripisyo sang misa. Buot sa yuron sa paghalad namon sang amon balas luha pagantos kanisdanan katigulangon balatian kag kaimulon nga ginkambyuhan sang Ginoo sa iya grasya bendisyon indulhensya kag sa iya nga mga merito. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod anay si makadali. Why ko madala may inanunsyo ka, sir? Oo, sige. Ang aton nga pagpangamuyo sang Santos nga Rosario, so na nagapadayon sa tagsa ka adlaw sining bulan sang Oktubre. So diri sa aton chapel, mayari diri nga rosary at the same time sa tagsa ka panimalay diri sa aton nga katiningban. Ang aton nga culminating activity para sa aton nga pagsaulog sang Santos nga Rosario, bangod ang bulan sa Oktubre, bulan sang Santos nga Rosario, so magahiwa kita sang Living Rosary diri sa aton nga katiningban. So ina sa October 31, alas 6 sa gabi. So ganit sa mga kabataan nga nag-join sa aton nga Living Rosary, merak kamo sang practice sa October 30, Webes nga adlaw. So kadto kamo diri sa aton nga gym kay dry run kita akong maga-practice para sa inyong Living Rosary. So alas 4 sa October 30. Kaga subong man sa November 1 sa masunod nga Sabado, wala kita sang Santos nga misa diri sa aton nga chapel. Bangod may ara sang culminating activity dito sa aton nga parokya. So ang atong parokya magahiwat man sang Living Rosary. So gani ginaagdang tanan sa pagupod sa ring selebrasyon sang aton nga parokya. Kag pagkatapos na may paghiwaton man nga Santos nga misa dito. Sa November 2 may ara sang parade of saints dito sa atong parokya. So mag-assemble ang mga kabataan nga mag-join sa parade of saints alauna sa hapon. Tapos magasugod ang prosesyon alas 2:30 sa hapon, kag magabalik sa simbahan alas 4 sa hapon, kag magapatigayon sang Santos nga misa. Kag subong man sa amoy ng adlaw wala sang misa sa patio. Ang misa sa patio sa November 3 alas 3 sa hapon. So ini ang mga hilikoton naton diri sa aton nga chapel kag subong man sa aton nga parokya. Madamog yung salamat.
na perdi ang mga Muslim, ang mga Islam kag Muhammadans, ginatawag naton nga mga Moros subong, no? Sang October 7, 1571, 50 years after nga na-discover ang Philippines, no? 1521 kita na-discover mo, plus 50 years, 1571. Pero napapas sila sa 1922 ang ginatawag Ottoman Empire sa mga Turks, Turko, sa Turkiye, nga ina, subong, no? Napapas sila, pero ay sila maubos, tanan. Ikaron, amo ina, nga nagtukod sila sa Muslim Brotherhood, nga luyag nila ibalik ang ilang caliphate. Caliph, no? Amo ina ang nagsunod sa kay Muhammad. Ikaron sa inyo diri, may ara na guro nagapanguluyag dira sa inyo, gusto magpangasawa sa mga babae diri para nga mangin Muslim na ina nga panimalay. Andam kamo. Kahit sa inyo nga pagpatikayon sang sini nga Don Rosary ninyo, pinapangabay ko kamo magsindi sang kandila. Agud to magsulod sa inyo nga balay, ilabi na gid sa mga mataas nga balay, magsindi sang kandila, kag hindi magtiner ang yawa dira sa inyo nga nagadala sang Islamization. No? Kay amo ina ang aton nga tradisyon sa sang una, pero ginpabayan naton ti sa subong bawion naton ina nga ang mahal nga Iloy, si Senyor San Jose, kag ang mahal nga Ginoo, amo ang magpuyo sa sina nga balay nga ina, ang gudto nga way isang pag-inaway, way isang pagsingkitanay, kay iya sang yawa ina kung may ara nga kisa nga pagbutig, no? Kay mo na nga sa siling ni Sir kay inang kinahanglan naton nga maghimo sang prosesyon sang Don Rosary. Pero bantayan man ninyo ang kandila basi masunog man balay ninyo, no? Imo nang importante dira. Ikaduha, amo ang pagpartisipar sa Nobyembre 1 kag 2 nga ini. Kaya ano ina siya? Pista minatay, pista sa mga santos, no? Ang Communion of Saints, amo na ang ginabutang naton dira nga ang way magdaog iya ang yawa nga sa sala kag sa kang ang sala kag ang kamatayon kundi ang mga santos sa langit. Amo ina ang ginaselebrar naton sa Nobyembre 1, Nobyembre 2, halin sa Nobyembre 1 hasta sa 8, 8 ka adlaw. Ginatawag ina Oktaba. Makaangkon kamo sa ginatawag naton nga indulhensya plenaria. Depende sa estado sang kalag ninyo, indulhensya parsyal lang. Kunway kamo sa grasya sang Dios. Gani magakadto kita sa patio, magaluhod kita dito, madala sang bulak, masindi sang kandila, pero mga di kamo sang prescribed prayer agud makaangkon kamo sang ginatawag naton nga indulhensya plenarya. Sa yuron pa ang imo nga ginkonpisar nga sala nga ginpatawad na, hindi na ikaw magsarurot sa impyerno. Pero kung mapatay ikaw, may balaydan pa ikaw, butang naton, nagakumpound ang imo pagbinutig, ang imo pagpamuyayaw, kag ang imo nga kung ano pa dira, no? Nagakumpound, nagatakos-takos siya. Di maabot sa mga 50 katuig gabi. 50 katuig balaydan mo dito sa purgatorio, hindi sa impyerno. Kaya kung sa impyerno ikaw, way ka na patay ka ng bata ka. Way ka na kaluwasan. Kabay pa nga mapagpurgatorio na ikaw, di paano mo makuha ang 50 katuig mo nga balaydan sa purgatorio? Kung pirmi na ikaw nagapamuyayaw, pirmi na ikaw nagato. Pagi sa pagkuha sa indulensya. Ti mo na ang sa 1 kag 2,
November 1 and 2, kag November 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kung magbisita ikaw sa patio, kung sa simbahan, ka magpangadi sang prescribed prayer, maski way ka kandila, kag bulak, isa ka may namon, isa ka nagatuo ako, isa ka may namon, isa ka magmaya ka Maria. No, para sa mga kalag sa purgatorio. Tapos, isa ka may namon, isa ka magmaya ka Maria, isa ka maya sa amay, sa katuyuan sang Santo Papa, kaya ang Santo Papa amo ang nagakapot sang yabi. Yabi sang reservoir of indulgence na amo nang ginakontra sang mga protestante sa aton kaysa ilaya wala ginggisi ni Luther ang nga libro sang Makabeyo 1 and 2 kay ara dira nabutang gid ina nga si Judas Makabeyo sang maperdi sila sa inaway nasapuan niya nga ang iya mga soldado may mga anting-anting na halong kamo sa anting-anting makadala sa inyo sa impyerno. Gani si Judas nagtipon sang drachmas nga mga pilak kaginhalad sa templo para sa mga kalag sang iya nga mga soldado nga nagkalamatay. Okay? So mo inaambot sa yuron sang ginatawag naton indulhensya. Gagara lang sa aton nga Biblia ina, way sa Biblia sa mga protestante kay gisi ni Luther ang ina no, si Luther nga isa pa kapari nga Agustino nami kining aton nga simbahan ya mo ang sa maman bagay ikatatlo mga di kita para sa kapahuwayan sa kalag ni Father Noe Losada no ara sa subong sa Santa Teresita no Paris ang Santa Teresita na Hamyang 74 anyos Padre Noe Losada. Ika-transfer siya dito sa Bainchais, dito sa Alibhon, Guimaras. Si Bishop, war dito kahandig, nasaylo na dito sa Kalapan, Mindoro. Isa ka obispo ang napatay. Damo naman nagkalamatay sa amon. Depende kung sino naman ang kwaon sang Ginoo sa amon. No, mananga pangadian man ninyo kami nga mga kaparian nga magtagaan sang Ginoo sang maayo nga lawas. Kabay pa ang Ginoo magbendisyon sa inyo. Magtindog kita tanan para sa pangamuyo katapusan nga pagpangamuyo sa mga piyesta sang mga santo. Sang Ginoo yara sa inyo. Nagyaraman sa imo. Ginoong Dios kabay pa nga ang ining imong mga kaanakan nga mga Kristiyano magkalipay sa ila pagsaulog sa mga santos ang mahimayaon nga mga katapo sang lawas nga mistiko ni Kristo kagabay pa nga ang pang nagapadungog sa imo karon nga gabi sa kapiestahan nga ini sa mga santos sa langit magambit man sa walay katapusan nga kadalagan sang imo mga santos kag magamba upod sa ila sa walay katapusan nga himaya pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagawin sang tanan ang Amay kag ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Maglakad kita sa bagidait tapos na ang aton santos nga misa mayong gabi sa inyo tanan. Salamat sa Diyos. May gabi man, Father. Starlet